sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line! Sa ngalan sang ini regular anchorman Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhupon, nag-welcome na sa aton mga aksyon diri sa Biyernes nga pagpangalagan sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Action Firing Line! Today is July 10, Hulyo 10, tuig 2020. Action Firing Line! Ang pinagka-latest karon nga weather advisory nga ginapagwa sang Pag-asa. Mayara sa gihapon sang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ nga nag-epekto sa Southern Mindanao. Ini man posible ang rason kung nga nag-experiensya kita sa mga pag-ulan diri sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Action Firing Line! Pero away labot sa mga pag-ulan, may mga pangilat pa nga na-experiensyahan kagabi. No, magluwasi na. Of course, mga brownout, no, nga na tabo man diri sa Seneco, ambot sa iban nga mga lugar, kung na electric cooperative, may mga brownout man. Action Firing Line! Ginabi-abi tanang naton nga matag palamati mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. May gabi sa inyo. Thank you very much for listening and joining sa aton sining Facebook Live. Pwede ka mo dira makapadala sa inyong mga mensahe. Feel free sa pagpadala sina sa available nga chatroom sa Facebook page sa Aksyon Radio. Action Firing Para Line! magkita available sa YouTube, pwede ka mo dira magka-monitor kag sa mga nagatutok iya sa Transistor Radio, magpadala lang sa inyong mga mensahe. Action Firing Line! Ay gabigid sa aton nga masuki nga matag palamati every night nanong pila ka madalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon sa aton nga pagpangalagan. Action Firing Line! Sa nationality, of course, hindi gid maulihi. Isa sa mga mainit nga ginaistoryahan karon iyang adlaw, no? Ang natabo nga pagdesisyon sang komitiba sa madubok nga panalgan sa Kongreso nga nagdesisyon nga ibasura ang application of franchise application sang ABS-CBN. Action Firing Line! Ginbasura ini sang Committee on Legislative Franchises. Yang numero nga signifikante nga hindi ta pagkalipatan amo ini ang nagresulta ho sa madamo nga mareaksyon sa publiko, sanay sa media, sanay sa mga mamumugon, pero at the end of the day, dili nato nakita kung ano nga poder ang ara sa Kongreso sa paghimo sining nga aksyon.
70 ang nagboto sang yes para ibasura ang application sang ABS-CBN. Action firing line. Sino bala diri ang mga congressman o congressmen nga nagboto yes? May-ari diri sa ato na taga Negros Occidental, pero i-check talang karon na kung ano ang ila sini nga mga reaksyon, no? Pamatian taman kung ano ang ila sini mapalayag tuhoy sini mga tagpalamatita. Action firing line. Ano pagid ang mga dalagko nga mga balita, ari ay may panibag-o na naman nga nagpositibo o nagwa nga resulta sang RT-PCR test. And would you believe, ikapila na ning adlaw sumuhong makulod, yaway gyapon, nanutabo man na bilin kita sa tabtaban. Action firing line. Ang sa probinsya sang Negros Occidental, mayara sang nagdugang 18 ka mga bag-o nga mga nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Ibaloon ta karon kon mga taga-diin ini nga mga banwa kag syudad. Ini sila ang LSI, may ara bala sa OFW, i-check ta na karon with Action Marlon Hinovia. May isa ka syudad man ang ginahimo sa DOH kung wala sang asterisk gani ang isa ka pasyente butang balon hindi man siya OFW, hindi man siya LSI. Action firing line. Inanong tabo sini sa isa ka syudad, paano ini naka-acquire ang pasyente sang COVID-19? Action firing line. Kag, istorya naton karon may special session man, ginpatigayon ang konseho diri sa syudad sa Bacolod. Isa sa magintalakay nila, amo ini ang pag-aprobar sang Memorandum of Agreement. Ang tinutuyo sa MUA, aprobahan no ang tunggin request ng city, dugang nga mga eskwelahan nga gamiton bilang quarantine facilities. Action firing line. Di karon nga gabi ito, no, o kainas ng hapon, may special session sila para aprobahan ini nga Memorandum of Agreement. Action firing line. Now, kaina na interview man naton si Dr. Julius Drilon sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Actually, sige kita communicate sa iya, kay i-update na lang man ang Corazon Locsin kundi natapos na nila ang pagpatukod dira pag-construct sang biological laboratory. Inibala ang laboratorio nga maka-cater na sang RT-PCR test para sa COVID-19. Ang ginahulat na lamang nila, muning permit bala, permit nga magka-operate na sila. Gagon madayon yung good news kay mga isa kagatos ang ila ma-cater kada adlaw. Action firing line. Dialin pa kay nato sang udto ang paghulat ni Dr. Julius Drilon galing way pagid update until now Kung bala nakabaton na sila sang nagakaigo nga communication kag ining permit agud nga maka-operate na sila gilayon masunod nga adlaw. Action firing line. Amoy na so parang bilang kamadalag ko nga mga balita pero update kita anay sa mga nagapamangkot kon kaso sang COVID-19 sa bilog nga kalibutan ara na subong sa 12,420,420,013. Amo nang kanamuon sang kaso sa bilog nga kalibutan nga naapektuhan sang COVID-19. Action firing line. Now, ang mga nagkalamatay 558,019 na no ang record as of today. Ang mga naka-recover may kitaas man ang numero 7,246,128. Action firing line. Ina sa pangkalibutan ina no nga record kon parte sa kaso sang COVID-19 sa mga nagkalamatay kag sa mga naka-recover. Now diri sa aton karon sa Pilipinas at least nagsobra na kita 50 ho, naghamboy do 52 na ganing pinaka-latest kinang record. I-check ta lang karon ang kompleto sa nga data.
pero ti kadadlaw may aragid sang pagtaas kumo nga sige nagkaroon ang pagkuha sang ginatawag nga RT-PCR test. No, amo ini ang isa ka ginapatigayon nga test agon ma-determine kung bala may COVID-19 ang isa ka persona kapin pagid kon simptomatika. Action firing line. Aboy na so para pinagkamadalag ko mga balita nga atong tutukan karon nga gabi. Now sa aton sini nga magka-aksyon unahon ko lang parte sa ABS-CBN nga isyu, no? Para at least magka diretso kita karon dugay-dugay sa mga local news naton. Sining adlaw hindi gini malipatan no sang tagdumalahan sang ABS-CBN. Bangod kaina perti man ang tutok sang mga empleyado. Ang naluuyan ko actually di mga empleyado 11,000 ka mga empleyado sa ABS-CBN nga mo ang nagbantay gid kaina sa deliberasyon kag pagbinutuhay sang mga miyembro sa House of Representative, particular na sa committee nga nag-uyat sini Committee on Legislative Franchises. Now, at the end of the day natapos ginman nagbinutuhay ti amotong resulta ginbasura ang application for franchise sang ABS-CBN. Action firing line. Ti kon wala ka ng prangkisa, in other words, hindi ka pwede mag-operate. Action firing line. Now, ining sahi sang development damo kainagin pakita sang ABS-CBN mga empleyado nila dito sa Metro Manila tiway may gahilibion, no? Bangod sa sining natabo sa ila network, no? Sa ila network. Now, sa idalom sa aton mga kasugwan diri sa pungsod Pilipinas, sa idalom sang American Insular Government era pa, no? Ang ginatawag pagpasar sining American Insular Government Era Act number 3846 on the Radio Control Act, nga mo ginatawag ini nga Radio Control Act, nga nagumpisa ang pagpatuman sini 1931. No, balikan talang jutay ng istorya para sa aton nga magkaksyon. Kung nga ang TR ang poder sa Congress, sa House of Representatives, ang pagdesisyon sa mga prangkisa sa mga television kag radio station. Action firing line. Now, ginamendar ini 1963. Ang broadcasting networks requirement sa diin kinanglan mayara sang congressional franchise to operate ang television kag radio station, and usually ang ginahatag sa imo nga prangkisa nagalawig ini sang 25 katuig or 25 years. So, kung ang presidente nagalawig sang 6 katuig ang iya sining nga pagpangalagad as President of the Republic of the Philippines, meaning, nagadangat sa 4 to 5 presidente antes marinyo ang imo sini nga prangkisa. Action firing Or line. antes ma-expire ang imo sini nga franchise. Ang sa bahin sang ABS-CBN, tidamo sang nag-operate pa ni siya since June 13, 1946. Amo na nakalawig gili ang ABS-CBN. No? Ang first television broadcast ng ABS-CBN was October 23, 1953. Grabe, kung mag-abot pang Oktubre ni, mga 67 anyos na. Kag madamo pa nga iban nga sa diin ang ABS-CBN nangin kabahin na sang television industry diri sa pungsod Pilipinas. Tiamo na ang mga sitwasyon antes pa man naglabot sa punto nga nag-expire ang pinaka-latest niya nga prangkisa agud nga mag-operate. Action firing line. Ang ABS-CBN sa nasiling ko na mga kaakson, ini siya or obligasyon sang House of Representative nga mag-akto kag ara sa ilang poder nga maghimo sang desisyon sa tanan nga naga-operate
kag gusto magkuha sang prangkisa ang nga mag-operar sang television man o kon radio diri sa Pilipinas. Action firing line. Here comes ABS-CBN. Now, may mga timeline actually kung paano ini siya nagsugod ang konflikto, gina-question, kag tubtob nga why gani maktuhan kay actually lawig na ning pag-apply sa ABS-CBN nga kung tani marinyo ang ila nga franchise umpisa pa sang 2014. Diba kon mo ni naglawig, tub-tub nga waay marinyo. During pa sang last administration ini, nga pag-apply nila pero in advance pero why ginaaktuhan. Action firing line. Naglabot sa punto nga kaina ang komitiba nga amo ni silang in charge. Kag amo ini ang mga miyembro dira sang komite ang dapat nga maghimo sang ila trabaho. Nagdesisyon sila. Amo ning resulta, hindi lang kay majority, 40 damo-damo ang mga nag-upon nga nagboto yes. Agod nagpabor ngay basura ang ila sini application for franchise. Action firing line. Damo nga mga apil ang ginhimo halin sa mga artista, halin sa mga empleyado, halin sa mga broadcaster, TV and radio personalities sang ABS-CBN and even from some other network station pero tiway gin madisponihan. Action firing line. Ginsabat man sang ABS-CBN ang pila ka mga aligasyon tigaling siling sang mga miyembro sang komitiba wala kami makumbinser sang ina sinisabat kag wala kami makontento. Amo ining rason kung nga nagimo sila sang desisyon. Action firing line. Kaya na actually na interview naton si Miss Marcel Espina sang NUGP Bacolod chapter ang tagpamuno diri sang NUGP pero nga balaga ni kay nag-expect pa siya mo nga basi pa man lang madisponihan pero pagkatapos sang deliberasyon at the end of the day basura gid ang ila application for franchise. Tiway na naubot ang balon hindi na sila pwede mag-operate pa. Online sa firing line. Joining us tonight once again is Miss Marcel Espina ang iya reaksyon kasunod sang pagbuto sang mga kongresistang miyembro sang komitiba dito sa House of Representatives. Ma'am, mayang gabi. Mayang gabi, Action Art, kag sa imo pagpalamati, mayang gabi, no? So, very, actually, wala ako words yet, mabal, kay shadow shock and rage ang dabatsagan ko. Kay, honestly, optimistic ako kagina mo. Pero during when everything is, when they were already there, the floor, and then with the way things are going, though dito ko na na-realize nga, though majority get gusto isarang EBS, especially with the reading of the resolution. Yeah, wala malang gin-push lang maladayon and then si Kong Zarate nag-manifest niya una may objection. But kung wala may nag-object, wala to nag-objective, unanimous yun tani, no? So, ang number, no, 70 to 11, masyado kadako sang disparity, sang votes. And supposedly, any aton congressman, they should represent, supposedly they represent the people. And kadamo sang clamor, no, nationwide nga tani ibalik ang ABS-CBN, and if there are violations, tani hindi lang ipaagi nga ipasira ang istasyon. Pwede man niya i-charge sila sa violations nila, gas the penalty. Kaya isa tanan, di ba nga kampanya, do amo man na, di ba nga kalatabo Action Art nga, kung may inspection ng DOLE, may inspection ng whatever da nga government agency, if they are violations,
dahil mala na warning, di ba? Pila pa naka-warning, kag uli, panayay pasira, kay ka-drastic sang pagpasira sini. And aside from that, this is a media entity. Ang effects nino sa ginatawag niya information dissemination, mamonopolize yung isa man ka competitor ang TV network na market. Kaya considering nga ang reach siya nisang ABS-CBN, no? Kaya syempre, ang lain-lain man ang aton audience, lain man ang sa radyo, lain man sa TV, lain man sa print. So, I'm sure ang TV kag ang print ang TV kag ang radyo galabot gid sa far-flung villages, no? So, dala na sila sa sila information. So, kung kwaon pa ni, what if sabi may ilang lugar, may mga bagyo, may baha, or whatever, dira. So, drama lang sila kaniga rely sa information dira sa TV or sa radio. And kwaon pa ni isa ka means of platform na dira tanin, no, ang mga Pilipino makarely, no? So, kwaon pa, especially at this time of pandemic, very vital din ang ginatawag na information kay ang media kita ang gahatag sa mga advisories, kita ang halin from the government, kita ga-bridge ang mga advisories and updates sa sininga pandemic. And aside from that, we have to consider also the 11,000 workers. Hindi lang yung mga reporter, hindi lang yung mga reporter madulaan, but the rank and file employees, mga utility workers, mga drivers, mga cameraman, reporters, mga artista. Ang iba may mga pamilya ni sila, may ginapasfila ni sila, they have dreams. They work hard to get into the company and just because of the 70 congressman, doon na gid ang ila future doon siya, doon gid ka madulom, no? Kasi niya pagpasira sa ABS-CBN, dako din nga, it's a big blow sa media industry, sa media. Okay, again, it is going to create a chilling effect. Number one, how ikaw nga tao, ang konsumo ka sa balita, paano mo mabalaan nga ang balita ng ginatawag, people are clamoring ABS-CBN may bias, or media in general, bayaran, whatever. With the things are going on right now with the government shutting down the biggest network, kita ang mga hindi man ataayan nga media mahadlokan sina. Honestly, ako nadlok ako. Galing at the end of the day, kung nadlok ko, kita tanan na funart, wala na. Wala na may mabato. Wala na may mabato. Saan ka maturan? Kay ato na yung obraya mag-report sang kamaturan mo. Hindi kaya obraya magpagwapo kag magpagwapa sa mga officials. Saka hindi kaya nila ya PR. Wala ka nila ginabayaran niya para pagwapuan sila. Ato niya serbisyo para tayo sa tao. So mo nang ginadlokan ko, honestly, nga it's going to create a chilling effect, no, sa media in totality. Not only here, not only in Manila, but of course in the provinces. And I'm calling all our colleagues, no, nga hindi kita madlok galing with the shutdown of ABS-CBN and ang ginatawag ng anti-terror law. Everyone can be branded as terrorist because of dissenting opinions. It's gonna be a challenging for us, no, as journalists. Kay kasi hindi naman matago ng aton mga biases. For example, if we see people na ginalapakan niya kinamatarong, I'm sure every journalist,
Kaya rito di arakada sa ina nga obra, for sure you are for the people. So kung makita mo daya din na lapastangan niya rights ng mga tao, yeah. Maria ka gid mo. Okay, again, you are for the truth, you are for the people. You are supposed to give voice to the voiceless and hope to the hopeless. So supposedly amo na dapat kita. So ang amo nang ginalanta ko nga effects ng ABS-CBN, no? And again, the government keeps on insisting they have nothing to do with the closure of ABS-CBN. Haba nila may rally, no, sa bago lang natapos sa Manila outside sa ABS-CBN station, led by NUJP kagaro tong mga ABS-CBN workers. Nagano sila nga this is not a day of mourning, no. Kay hindi we will continue to fight, no, kay malawig-lawig ni kuno nga battle. So taking the history lesson from what had happened in martial law, nga nasaraman na ABS-CBN, but a few years later, it came back, no, to serve again the people. So, mo nang ginano nila nga the will of the people will still prevail, no. Okay. So, hindi niya actually bago, no, ang experience ng management, sang Tag-iya, sang ABS-CBN, mga Lopezes, correct nang inambal mo because during the Marcos regime, naka-experience man sila sang 14 years nang nadula man kagin sequestered bagani sa aton sa gobyerno ang ilangan network. Now, magaling kita mo na bala, kung makabalik, kung makabangon, pagin man sila, malawig pa ina ng proseso. Malawig mga tiyempo. Ang problema subong, ang mismo mga pamilya, empleyado, sang mga ordinaryo nga employees dada, nga mayara pamilya, iniya masala-sala ka, gid sini kapin pa kung may edad ka na, kundi nga kompanya ka masaylo, kag kung sino mabaton sa imo. Correct. Action art. Amo na ang hindi ko kansindi nga wala na nila naintindihan. Nga, to think they are claiming pro-labor sila because of the alleged violations sa ABS-CBN. Yet, may more than 11,000 kita nga workers nga, ano ba lang, sa subong pa nga pandemya nga grabe na ang crisis ngayon. Mawadaan kapag itubra at this time, doon na yun aguro kapait. And then, here comes a senator who says nga, message sa ABS-CBN workers, look for another job. Because if you are, for example, if you are a technician ka sa isa ka network, or you've been a reporter for pila ka years, or technician ka for pila ka years, that's the only job you love. That's the only job you've been doing for the past several years. Kung sa balon ka lang niya, ay, ngitalan tayo, brang alain. Alas 7:29 na. Action Firing Daw Line. ginaistorya naton parte ni gihapon sa ABS-CBN in kwanta reaksyon ang isa sa mga opisyal leader diri sang inyo JP sa Bacolod bilang reaksyon niya sa bagulang gid natapos o kondisisyon na ginhimo sang komitiba. No? Kay dito sa House of Representatives may mga members ang every committees nga nagawiyat sina kapin pagid sa Committee on Legislative Franchises. Amo nang rason kung nga ang ini nga poder ginhatag sa Kongreso, ma-exercise nila, kag ang lain galing at the end of the day, ang kamaturan sa likod sinitanan, wala iya sang anuman nga legal nga mahimo ang tagdumalan sang ABS-CBN para ma-appeal ini, hindi niya pwede dala sa korte. Ma'am Marcel, anyway, sorry gid na utod ang linya ta. Oh, yes, actually, sorry, good, no? Anyways, ang ako lang ang message ko lang sa aton yung upo doon sa ABS-CBN, especially sa aton din, no? Hope dan. Isagid ka mahigpit nga yakap, no? Maupod ka sa media in totality, no? We are hoping and praying
with this challenge, no, nga maga-continue kita gyapon sa aton ubra, maga-continue kita pag pangita sang kamaturan, hindi ta mahadlok, magpa-apinan gid nato ng mga katawhan kay we owe them the truth. As it is our job to report the truth and to hold the public officials accountable. So, umugin na aton nga ning job. And I really hope hindi gid ni magka-apekto sa aton ubra ang tabo sa ABS-CBN. Sige. On that note, Ma'am Marcel Espina, salamat gid sa time. Mayong gabi. Thank you, Action Arts. Salamat. Action firing line. Mga sektor ini nga ginatingwanta, makuhaan sa reaksyon sa sining natabo sa ABS-CBN. Actually, ginawa na ton kapaninghuha makakontak sa mga congressman, isa diri si Congressman Paduano, kay isa siya sa mga nakaboto dito mo sa sining franchise application sang ABS-CBN. The only thing, and hindi nato siya makontak for whatever reason why kita kay balo. Pero tingwaan tani in some other time, nga mapambal man sila, ano ang ila sini nangin basihan sa sining desisyon. Because kung lang tawon na ton political power ini mo, ngara ginhatag sa aton nga mga congressmen. At the end of the day, why sa makasalbar ni sa ABS-CBN nga may eksperto or abogado, since nga why hindi mo niya madangop sa korte, gindangop lang to sa korte sang ABS-CBN last time, ang ginpapanaog nga ceased and desist order sang NTC, no? Sang NTC, kay gusto nila nga hindi anay ato ma-implementar. But at the end of the day, nakwan gid, napatuman gid, no? Why pa ma-resolve? Amo na ang epekto niya. Action firing line. Now, asa na siling ko na, amo na masubo kay ang problema di mga kaaksyon, ang mga congressmen taya, amo nang ila panindugan mo. Ang ginhimo nila nga pagbinutuhay, amo nang basihan sa desisyon sang komitiba. Ara pa lang sa level sang komitiba. Pero tiway na, balda na, wagtang na, hindi na pag-irinyo ang ila sini application para sa franchise o kon prangkisa. Action firing line. Kaya mo nang masubo-subo gid nga realidad o kon natabo. So nano ini ang epekto. Nano ini ang epekto sa mga mamumugon. Hindi lahog-lahog ni kikiti kadamo mga 11,000 sila mo. Nga mga trabahante, mga artista niya, way gini problema sa ila. Makasurvive di sila ya. Base iban sinigani siguro kung oferan sa iban nga TV network masaylo na sila to iya kay artista sila mo. Kung sikat ka nga TV personality or radio personality, mawadaan ka obra, may ma-offer pa na sa ibong iban nga network diri saylo sa amon. Kay ti ikaw ya may obra, nakita nila ang imo sini nga kapasidad nga pwede kanila magamit kay ti kompetisyon maning sa media mo. Sa business nga aspito. Analuyan ko ang driver, ang mga utility workers, ang mga technician. Ang mga technician may maubrahan man ni sila, pero kung may edad ka nga technician nga dali ka lang karon gahamboy ka nagkaroon sa 50, sobra 40 ng edad mo. Balik ka sa zero, mangita ka sang bagong applyan mo. Karon sa mga kompanya nga daan, may limitasyon eh. May ara sang ginalimit nga mga edad, no? Kung halimbawa mag-apply ka sa sina nga trabaho, may mga age limit nga ginahimo dira o gina-require ang mga kompanya. Ti kaluluoy man ni sila, may kabataan. May ara sang ginasagod. Sa karon nga paniempo nga ari pa kita sa krisis, subo ni sa ilabahin. Action firing line. Subo ni sa ilabahin bangod kabudlay na magsugod o kung mag-umpisa ka. Sa pila ka tuig nga ginpalangga mong obra mo, kabudlay gani nga talikdan mo lang. Ngayon ang iban gani nga gusto mag-retire, galalain na. No? Ngati, sinya, kung pwede palang masigi lang ko gyapon obra. Ti galing nga mo ni, ang masubo nga realidad kay
isa ini sang mga sitwasyon kag konsekwensya nga ginatubang karon sang ABS-CBN. Mga empleyado sang ABS-CBN. Ang tag-iya nga mga lupises, mabalik mo lang ni sa Amerika iya kuning kaso. Ang mga lupises nga namong kwarta, makadto man lang ni, may iban pa ni sila yung negosyo. Pero ang empleyado among naluuyan ko gid. Ang iban dira nga mga announcer nila sa radyo, sa TV, mabalik man lang na iya. O kung masaylo man lang na. Or pwede ba na sila maghimo sang iban nga mga racket nila da? O, ang kaluluoy, ang ordinaryo nga mga empleyado. Action firing line. Galing amo na yung nakasaad sa atong kasuguan Nga ang poder para sa pag-renew sa mga prangkisa, ara nakasalalay sa House of Representatives, particular na sa Committee on Legislative Franchises. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon. Kapag pangalagad na ari sa aton nga linya, Attorney Cesar Viloria Jr. kay na hindi makontak iya signal amo man si Sir Winnie apisan nga na set na naton sila pero ti amo ginakong kaisa may mga konsekwensya no. Anyway, ari ay ang namuno ko kay ina kundi sa sining nga issue sa renewal kag pag-approve sang mga application sang prangkisa sa telebisyon kag radyo. Ang sole authority ara ginatugyan kag ang poder sa bahin sang House of Representatives. Action firing line. Di pagkatapos ini, nga mo ning desisyon nila, nga sila ya may wisdom, may kaalam, kag may poder sa pagdesisyon, ang masubo nga bahin sini nga istorya. Bangod kay wala ya sang legal remedy nga pwede himuon ang ABS-CBN for me, sa ako niya paglantaw. Pero ari, Attorney Cesar Viloria
Jenner nga magabulig sa aton patpat kang maglantaw, ang iya paglantaw angon sining natabo nga desisyon sang House of Representatives sa committee ba nga level. Online sa firing line. Attorney, may gabi si mo, sir? Mayong gabi, Action Art. Mayong gabi sa imata ng tagpalamati. Sir, namuno ko kayo na. Siling ko amo na ni, ang lain kay ang resulta bla, no? Nga nagkwano? Ang resulta nga decide gid ang committee nga mo ang may poder sini attorney. Ano ang imo sini personal view diri? Well, una, nambal gani dira nga this is a political question, no? Na subo siya na once nag-decision ng Kongreso, kabalo mo kita kung isa ina ka political question, hindi na siya ma-raise sa, let's say, Korte Suprema, no? Kay hindi na po no legal issue, no? So, ang remedy lang gina, very, very lipot lang kaayo, kag medyo taklaron pa na Action Art, ara sa rules sang Kongreso, nga, although nga hindi ikaw kakadto sa korte, no? Kaya hindi mo ma-question ina ang wisdom sa Kongreso, pero may ara isa ka pamaagi, no? Na may ginatawag man na sila nga may reconsideration, no, o motion for reconsideration. However, under sa proseso sa Kongreso, ang mag-move sila dapat isa sa mga nag-upod sa mayoriya, no? So, medyo, for example, no, sa Sinta, sila kabilog na nagbuto nga mayoriya. Okay. May isa dira nga ma-move sabi nga i-reconsider anay ang mga buto niya, no? O ang mga buto nila. So, amula na ang isa ka remedyo, but ang question dira, sino ay hand, no? Ang mangisog siya after nga nagbuto siya upod sa mayoriya, kag mambal siya nga danay kadali lang taon tanay liwat ng buto ta. So, kung mag-file siya sa iyang motion, of course, tagaan mo na tsansa, pamatian mo na sa committee ba? Pero always, no, makita mo na ton ang numero, no? Although may probability nga may mga sponsor sila nga mag-move, pero of course, still ang bola ara gyapon sa kamot sang committee ba, no? This is a numbers game. Numbers game. In fact, ang ini nga mga decision sa Kongreso, hands off dira ang aton Korte Action Art because natawag ng ilang issue nga i-raise mo hindi justiciable. Wala ka legal issue nga i-dalon sa Korte para interpretaron sa Korte. So, ang matabo sina Action Art, it's siguro daladay pangamuyo, siguro ang rally sang marally ka support bala, manawagan ka suporta sa publiko, sa mga constituents, sa mga congressmen. Kag ang isa ka ultimate na lang na remedy dira is later on i-refile liwat, na ma-refile liwat sang application ang ABS-CBN to take a second chance base pa man lang sa sina nga panahon mong pawana, way takabalo kung saan o nila i-refile in case na kung i-exercise man ang reconsideration, kung i-deny ang reconsideration, ultimately all they have to do is to refile na maaari apply sila liwat, i-consider liwat ina sa komitiba, but we do not know when, no? Kaya I think batian man naton Action Art ang daw position sang nagasupport sa ABS-CBN, kagang ABS-CBN na naghambal sila nga this will be a very long battle pa, no? Kasi siguro they will strike iron, while it's hot. I mean, even lagi ang opinion sa publiko to, I think, may panawagan if there will be massive support coming from the public. Remember, ang mga numero nga sa komitiba, Action Art, puro na politiko, no? They always care by the numbers. However, may isa ka pananawan nga may manida halin sa ibabaw. Amo na yung mga akusasyon dira, no? So, lantaw naton Action Art ang mga probability duwa bantayan naton either base may mangisog na may ma-move for reconsideration o base pabayaan na lang sa ABS-CBN, base may prayer vigil sila dira, appeal sa tao, then later on i-refile nila. Base pa man lang
masanag-sanagan ang pananawan sa mga congressmen. Kay nakita natin gani action art ginasunod nato ng ilang proseso do tawag ta na do katartek bala magamba ka katartek do ga pinautwas siya mga congressmen dira Yes, mga yes. personal nila nga mga nga experience sa ABS-CBN nga sa ibang gani nga pananawan miski kita gatan-aw do ka hindi man na nga do ka irrelevant somehow, no? For example, no, at least may do ka ng pumulit. For example, when you say ang issue nga isa nila ginatanaw abisang committee ang tax avoidance, ang mga dummy practices, unfair labor practices, do naging labor arbiter ng Kongreso. Tapos, ang sadya pa kay although nga kabalaw man sila, tax avoidance is not illegal. In fact, it is being practiced by almost every businessman, negosyo, para ka-avoid ka bala kang impact ng tax. Nilay na ga-allow sina. So, hindi na illegal. And yet, ang Kongreso, subo man be, kay gingamit nila nga, gindeclare nila nga ang tax avoidance nga practices kuno sang ABS-CBN, although hindi illegal, nag-create kuno sang inilikar sa interest sa economy. So may mga amo na siya nga pananawan nga siguro amo na guro dapat i-hurdle sang ABS-CBN kay kung i-refile man nagyapon nila action art matabo nagyapon the same nga nagyapon na justification of denial. So it has to change. ABS-CBN has to change ang iyang nahong. Either it will make amend sa mga butang na gina-admit nila nga may violation, probably ginatawag ka exercise of wisdom na. Kung nabla action art mo bata, nainit ka, disiplina mo, pinaunta itong eskwela, gambal ka sa imo bata, nga lang taong ko lang kung nagbago ka nagigman tuod. So, basi nagbago ng bata, kagmambal sang amay nga, basi pwede na. So, dira guro na lang gid ma-venture ang ABS-CBN action art. Pero wala, attorney, sang kasuguan nga nagadumili nga hindi na pwede maka-file sang another application o kung same application ang ABS-CBN. Kaya ang sa action art, ano lang nga issue dira is renewal sa franchise. Kay according sa wisdom sa Kongreso, there is nothing to renew because nag-expire gani. So, matabo na new application. Na? Okay. So that's why I think gin-amend na sa ABS-CBN na mangayo sila sa bago nga franchise. No? New application, no longer an extension, something like that. So, amo lang gid man na galing ang aton konstitusyon nagambal. Anytime niya pwede ka man ka-apply gyapon, ma-apply ka lang niya o depende kung batunon ina, approve ina, pero sa committee level pa lang, tugaplak ka na, no? Hindi na nakalabot sa deliberasyon sa plenaryo. Kaya dira pa lang, wala na may madala sa imo application. Kung nagagi ka sa manager, lalo pa sa boss, iway pa kakadto sa boss, sa manager pa lang, shutdown ka na. Why ka na? Why ka na chansya. So, siguro diri nga level, guro, I hope kay daw nakita kung action art may nakita ako nga isa ka I think pronouncement a while ago nga daw gina-consider man na nila action art ang of course kay kung gusto mo bigyan padayon ng ABS-CBN you refile or maayo kag liwat sa Kongreso basi pa malang why we do not know action art maybe by the turn of events there will be a massive appeal and ABS-CBN will show sa ginatawag nga pagbago sa pananawan sa mga congressmen. Bakit pa malang magpasugot na reconsider? Bakit first time naman sa history naton? Kaya amunin ko noong pinakalawig nga franchise hearing ni action art mo. Iban gani. Isa lang gani ko no ka-hearing. Naka-recommend na yun sa committee. Ginabutuhan na yun sa babaw. So I think very clear nga, very strong din man niya ang political nga point of view action art. Hindi man na ma-deny kay Congress itself is a political office So, muna ng problema kay hands off dira ang korte unlike sa ibang nga matter nga pwede mo ma-raise sa Korte Suprema, questionon mo ang abuse of authority, questionon mo ang interpretation nila sa law. Ang problema dire kay gaobra pa law mo. No, so there is nothing to interpret kung unconstitutional ang law, kundi ayo pa nakasaran sa layi
na para may ara ka prangkisa. So that's the how Congress works. Action Art, may katapusan din ng tanan, no? But of course, kung may katapusan, may sibol man, no? May bagong tubo man, no? So I hope na if the reconsideration will not apply, well, we will wait and see Action Art, but as of now, Alas 7:51. Action Firing Line. Now, mo na masubo-subo kay ti wala kaya mo sang katuan dire. Dira ka lang gihapon sa Congress, tingin mo amo na sila nga attorney, i-file ka to o kung ma-file ka to liwat, pasi pa man lang. Na attorney, sorry ginautod kita. yes, amo na Action Art ang mga probability nga ginatanaw naton. Otherwise, bakit magambal ng ABS, mo pa why nagigod ka impossible man siguro, no? Na magambal ng ABS mag-surrender. No? Kaya for them, may pananawan man ng ABS, CBN, may ginipit sila mo. Makita sa gitman Action Art na ang mga leading questions sa Congress, na sa committee level, ang ambal ko ganito katartik daw na blagay pinautwa siya sa mga personal na correct irrelevant na gidman, no? Mga for example, mga personal na experience ang isa ka congressman, no? Na nagambal siya nga ginbiktima sa ABS-CBN, the same way sa posisyon sa atong presidente nga na biktima man siya daw sa ABS-CBN. So, siguro too personal, well, hindi naman sabihin na well, it is now the government against ABS-CBN. And of course, nagkanaw man naton nga may epekto man ni sa Action Art. I do not know kung sino pa mangisog na stasyon no? Na magtiraw-tiraw man daw. May mga abo na nga pananawan Action Art na well, the normal na medyo miski kita nga ordinary people pamangkot kita nga. O sa tiyak side Action Art, maambal ka man, ma-amaze ka man nga, well, you ma-appreciate mo man sa isa ka point nga isog ang atong gobyerno nga tindog, no? Even against sa non dako-dako nga kompanya kay ever since ang history ng ABS-CBN matrace mo from during time of martial law, after na nasira, nagbalik. Diba? Nagbalik. So may mga probability, in fact, ang balngiban, whether lang sa Action Art, na bakit pa malang way kapagalo, bakit may bago nga presidente, ma-reconsider naman. We do not know ang future. But, kabalo man kita nga congressmen are fallible human beings, no? May mga biases, get prejudices. Siyempre, may pabor man, may political aggravation. Expect naman na, but namba natin nga whether there might be a chance nga gapangamuyo kita Action Art nga makulat nga nito. Of course, we cannot deny ABS-CBN is part ng Filipino people, gidman mo. Naging basihan sa balita, no? So, mabuhinan gani ang isa ka sticker, sa isa ka mouthpiece, expect ka medyo bungol-bungol na ang pumuluyo gidman, no? Because of nauntat na gidman ang isa ka broadcast network. But we hope Action Art nga, well, this will be another history naman naton, kabahay na sa history naton. But I do not know, but pati ako Action Art nga mga congressman, may mga probability man nga they will also reconsider. Okay. On that note, Attorney, salamat sa time. Mayang gabi. Thank you, Action Art. Mabuhay ka, mabuhay ng mga programa. Action Firing Line. Amo na, ang paglantaw ni Attorney Cesar Viloria Jr. Ma-appeal ang ABS-CBN. I don't know kung ano ning ila himuon. Nano ang masunod nila nga tikam, pero kung subong nga tiyempo nga, tiyan mo managyapon mga membro sa komitiba, ano bang ekspektaron mo? Ano bang lauman mo? Ayan, mabag-o mo ning ila panindugan, kag ila paglantaw, dubious kita, no nga matabo pa ina mga kaksyon. At this very moment, pero kung ano mataktika sa ABS-CBN, huwag kita kay balo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Firing Line. Alas 8:09 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik diri sa Aksyon Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Action Firing May Line. ilang lima ilang pagmonitor kay nang Jean Pavilio. No, gamonitor siya karon na gabi kay Victoria Santa Ana, gamonitor man. Kag Engineer Felix Magtulis Villatora. Tanan niya maupod sa Silver Dragon Construction. Sila Alog Pagtalunan, Hector Oriete, Renato Gaan, kuno gamonitoro. O sige, salamat kid sa inyo ha. Kay Tito Amic Garciniego, may gabi man siling ang tanan nga mga kulang nga dokumento nga ginapangita sa ila dapat i-provide nila kag mag-reapply, i-follow 12 hearings and there is no need for me to be a lawyer or cum laude to understand and clarify of their violations to their own franchise. Sakit man sa akon as subscriber and a fan of ABS-CBN, but siling gani ni Kim Cho, bisan sa classroom may batas, tiwala man sila sang inayos para pwede na sila magpalabas. Action Firing Line. Pwertis Tito Amic Garciniego. May kapidra sa inyo Nagabusar sila ang ABS-CBN sa franchise which is a privilege
kung gindaya nilang government, daya sila sang taxes, damo sala ang ABS-CBN. Well, ang iya sang BIR ngambal, daw wala maging problema kung kayo may nagabayan na sila religiously, daw mo man ang pagpamangkot to sa BIR, no? But at the end of the day, mo nang desisyon, no? Ang epekto siniya mo nang baluan ta, pero ano nga luuyan ko ito, mga empleyado, blaw. Ngita naman na sila bagong trabahoan. For the meantime, nga tiway sila ubra, hindi niya masarangan sing IBS, alangan mo ni karon ng 11,000 ni, sige yun, miya sweldo, nga why ka nag-operate, o why ka nagkuhaan sang income mo sa mga commercials, o, di ba? Action Firing Line. Standby na sa report ni Action Marlon Hinobia, mabalita gikan sa Kapitolyo Provincial. May si Harold Malacasti kagapong Alagos, gamonitor man. Thank you gina sa inyo pagtutok karon nga gabi sinong Robert Hiraposco. Nong may gabi man dira sa imo may lang nga pagtutok. Action Firing Line. So much with ABS-CBN. Sa kay Sir Winnie Sancho ka, monitor ka Sir Win, buwas na lang guro saga kay na do hindi makontak ang imo sininga number kasang gintawgan kanamon kay na, pero kung may gagaw ta karon sa last part matawag kita uli sa imo. Now, party motorsiklo damo man nga opinion sa angkas bala ni nga gintugutan naman sa National IATF bisan LTO kinaglibugulon la siya tinano naman ini. Ano diri kay ang basta kuno sundon lang ang prototype kung anong type tong ibutang nga daw barrier amo nang sundon galing ang problema sina ang ano kasiguraduhan nga mangin mabakod na nga layo sa aksidente. Action Firing Line. Pero diri kita anay sa mga update. By the way, ginapaibalo tagali sa aton sini nga mga kaaksyon nga may ara na sang latest update. Nag-text sa aton si Dr. Julius Drilon. Sinigid lang nga gabi nabaton na nila ang license to operate. No, license to operate sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ang biological laboratory nga dira sila maka-cater sang gusto magpa-RT-PCR test. Action Firing Line. Mag-umpisa na ni presume basi mag-umpisa na ni ganun yung buwas mo. Bago na muna lang to ang nabilin sa proseso nga wala nila matapos. Action Firing Line. Natandaan tagin na nga tisubong kahinay kabundol sa mga resulta nga nagaguluwa. Kagamuning rason nga pila na kaadlaw bakulod do ay pagidya sang result kay dapat sina may update man tani gihatag ang City Health Office, like for example nga sa mga ginpadala didto nga mga specimen ti amonik namo ang nag-negative galing daw ay gin-report pero dili kita anay sa Kapitolyo Provincial kay may-ari naman niya bag-o subong nagdugang sa record sang probinsya. Capital Reports. Let's have Action Marlon Hinobia sa aton nga linya. Action, dalikid lang, no? Si Action Marlon Hinobia. Action Marlon? Action out sabahin sang pinaka-latest nga record ini sang DOH sa Region 6 mayara sang 18 Action Art sa mga nagdugang nga COVID positive naman, no? Kag maisa diri sa residente sang sudad sang Kabankalan ang ginapatihan Action Art ngati hindi man LSI, hindi man OFW. Sa nina? Sudad ini sang Kabankalan. Oy. At kundi 18, ang 17 lunsay Action Art mga LSIs tanan, mga locally stranded individuals. Why OFW sa 18 ni? Why Action Art? Mga LSIs initadan. Ang LSIs, ang kalabanan halin na sa bahin sang probinsya sang Cebu. Kay may arag man LSI halin sa Metro Manila, pero mas damo Action Art ang halin sa bahin sang probinsya sang Cebu. Na ini 18 kinakadamo Direction Art nakitaan naton taga San Carlos City. Kay sa Honta para
talo pang doon direction art may 1-year-old diri. Taga-sudad sa San Carlos, oh. Isa ka tuig. Oo, babae, isa ka tuig, taga-sudad sa San Carlos. LSI man ni siya. Ay Manason Art. Okay. Aring 18, 21 anyos, lalaki, Binalbagan. 39 anyos, lalaki, Don Salvador Benedicto. Ang Don Salvador Benedicto, actual art, i-check ko lang, kay doon mo ng first nilang case, pero hindi ko ma-sure. Kay sa kada report na ito ng actual art, doon ay kita sa may nakitaan nga may taga Don Salvador Benedicto. So, check ko lang kung amo nisa ang first case nila. 39 anyos, lalaki, ini. Ang ikatatlo, 20 anyos, babae, San Carlos City, 55 anyos, babae, Cadiz City, 12 anyos, babae, San Carlos, 16, lalaki, San Carlos, 18, babae, San Carlos, 6 ka tuig, babae, San Carlos, isa ka tuig, babae, San Carlos, man. 25 anyos, lalaki, La Castellana, 26 anyos, lalaki, La Castellana, 55 anyos, lalaki, La Castellana, 3 anyos, babae, Kabankalan. Amo ni Saxon Art, ang hindi man LSI, hindi man OFW. Okay. 33 anyos, babae, Kabankalan City. Ang masunod Action Art, taga Himamaylan, 24 anyos, babae, sa tagid sa 24 anyos, babae. Okay. Duwa sila sa art, duwa ka edad, 24 anyos, lalaki ang duwa ni. 24 anyos, lalaki, Himamaylan. 24 anyos, lalaki, Himamaylan man. 37 anyos, lalaki, Calatrava. 24 anyos, lalaki, Himamaylan. Kaya 18, 21 anyos, babae, La Castellana. Sa recoveries, medyo mayong balita naman sa pulo ni Action Art sa mga recoveries. Lunsay ni mga taga Iloilo City, waay sang taga Negros Occidental, tagwaay man sang taga syudad sang Bacolod. Sa number of recoveries na ya? Yes, Action Art. Sa recoveries na siya. No, so, munang latest ng pagwa sang DOH sa Region 6, isa na rin talalupang doon, amo ng taga-syudad sang Kabankalan, at ang isa katuig nga pagidaron sang babae nga taga-syudad sang San Carlos. Salawan ko lang suot sa makadali ining update naman sa bahin sang staff kay ang DSWD Region 6 kada adlaw ang art mayara sang update na sila ginapresentar labi na ining pagtinguha ginabala nga magka ngayon tapos ining pagpanagtag sang left out kag ining mga pro-peace beneficiaries. Now, subong adlaw, in report as ni Director Maria Evelyn Macapobre, na mayara sang pagpanagtag sang payout, so kung pagpanagtag na sang 4,650 pesos, sa non-cash card. Kung rin nagligad yung report sa mga for-peace beneficiaries sa may ginagatan nga cash card, ang non-cash card, din himo nila ang payout simultaneous diri sa silang dungan sa syudad sa Bacolod kag Iloilo City at province of Iloilo subong nga adlaw Action Art 2,464 tanan sa mga beneficiaryo ang nakabaton sang siling ayuda. Now, sa syudad sa Bacolod, ang mga nagkadto Action Art personal diri among mga staff sang Pantawid Pamilya, no? Kabulig man sang DSWD. Kung sa Luave Action Art, dupay man ang mga waay sang kaskard diri sa may syudad sa Bacolod.
Mga NWV malang sila kabilog. Dito sa Iloilo, ang art damo-damo to kay 2,405 gito ya. Ang waay sang cash card. Now, damo kasulat sa mangkot nga ginuna ni panagdag. Kapahin nila isang second trans na nito. Na una at tag, mga 4-piece beneficiaries. Ang tatahag kasulat diri sang DSWD, bangod nga ang ila silingalan nga daan ara na ya sa listahan sang mga poorest of the poor. Ang natinado gidya nga pamilya. So, why na nag-agi naman guro sa jutay nga validation na pero hindi pareho sa art sa mga non-poorest beneficiaries pala nga mo sa mga ginagyan nga pagtala anti sa aprobahan kag mga pamutunan nga sila ang matutuod yung beneficiaryo sining social amelioration program. Yari ang parehag ni Direktor Makapobre. May payout tayo para sa ating 2,484 na 4-piece in Iloilo at saka from Bacolod. Sila po ay yung walang mga cash cards. To recall, nauna na tayong nag-release ng top-up sa SAP para doon sa mga 4-piece na may cash card noon pang June 11. Ang total action art nga mga 4-piece household beneficiaries nga nakabato na sa itong June 11, damo-damo ini kay 104,027 taran sa mga beneficiaryo. So dali na lang although nga why sang ginpalayag nga pizza action art block ang DSWD kung sa nugid maumpisang pagpanagtag sang siring staff sa mga non-4-piece beneficiaries. Okay. Una nila na isang art ang dapat hatagan nila sang prioridad. Update dito sa Kapitolyo. Ason Marlon? Yes. Ang province sa siling kundi indugang subong 18 sumatotal pila na gani liwato? Ang 18 idugang sun art sa 149. 149. 149 kahapon mo. So 149 idugang tanang 18. Amo na sa sun art ang total. Okay. Sa kabubusan nga kaso. Negros Occidental. 149 plus 18 subong. Okay. Why po na sun art palang puwasan na itong 21 na to? Amo itong pinagkadamo nga sa single day mo. Yung COVID positive atong 21. Ti Aryo, ikaduwa nisa ang 18. Kaya ang nakigad ko nga ikaduwa amo itong 17. Subong amo ning 18, amo ning ikaduwa. Nagsunod sa pinakadamo sun art. Nga 21 COVID positive. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Sanabaya. Una sa balita na sa action sa Bacolod. Action Radio. Action firing line. Ayo sa angaton malang diri sa mga nagadugang kundi hindi malikawan no? Nagdugang ang numero sa mga nagapositive sa COVID-19 diri sa aton sa probinsya. Pero ang ginalauman ta nga at least makarecover sila sa madasig nga panahon. Now, may healing center man ang probinsya nga gina-provide para sa pag-recover sining mga pasyente kabay pa nga sa pagsinumbali na pagbalik na after July 15 kung ano ining matabo no sa mga commercial flights. Kabay pa nga kung magsigi-sigi ni ang pag-abot nila magpaidalom ginayon sa RT-PCR test. Di na may baluan kung may harap pagyapon sa mag-positive ang katingalan nga ng iban halin sa Manila. Ito galing kalabanan kung ilis ay galing do ay giniya RT-PCR test mo. O sa primero to kita mo sa muli nagambal ang national government tali lang. I-require na gilang na sila antes mag-travel nga RT-PCR test, no? Kay subong ang record o kung ang Manila nagambal siya tiyo, damo to nagareklamo ng mga probinsya to nga kutob sa nagapalauli nagapositibo nagapositibo sa RT-PCR test. Action firing line. Although kalabanan sini sa ila mga asymptomatic no meaning why sa sintoma ka makitaan bla ti San Carlos may isa ka may atoto bata ti i-check ta lang na kung anong dugang pagin nga madetalye sina
Sa sining dugang naman nga numero sa kaso ng COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay available. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon. Nalakip diri sa 18 nga nagdugang sa listahan sa mga nag-positive nga kaso sa COVID-19. Ang background sinigali, sunod diri sa Cabancalan City Government, nga ining pasyente exposed sa bana niya, nga nag-aobra sa private hospital diri siyudad sa Bacolod. Uy, muna, o sige, i-check na lang na si Mayor Zaiko sa Cabancalan City, kung ano ang ginhimo na nila kag I understand inaktuhan man gilayon sa mga mayors, no? Kapin pagi kung mag-positive yung inakuha nila sa lugar niya mo kag isaylo sa mga sa quarantine facility. Action firing line. Why siya aksyonan? Sige lang. Kung wala siya, saylo ilang isa to. Kaya para hindi maatrasan tiyempo ta. Kaya gido ka, kwan gido, ka ubol gisang tiyempo ta. Action firing line. Alas 8:33 na, uy, Jose Mungcal Torilla, may lang pag-monitor dira si Fukuda Eleanor sa Japan. Ga-monitor man kanon ng gabi, Ang iban nga mga mensahe nyo padala diri sa aton sining chat room. Hindi ko ginamalabutan ng iba, no, dahil lang. Kay parang may hustisya maning ila mga mensahe gin padala karon nga gabi, ho. By the way, kay inagali, may ara sang nag-graduate nga mga OFW diri sa Bacolod. Amo ning naming balita, siling ni Councilor Ising Salanga, may ara sang graduation naman sila nga ginhimo, no, sa ginpatigayon sining mga OFW kay nagligad galing adlaw may ara man sa nag-graduate, although may nag-alabot diri sa aton nga OFW, no, siling ni Councilor Israel Salanga, gamo ni siyang chairman sang action team on returning OFWs o kon ATRO. Action firing line. Galing ang nagaka-wonder ko lang, ang hasta subong iya daw, why gid siyang nagwa ang result sa Bacolod City, how? No problema siniman, why pa gina-proseso yagyapon dito sa bahin sang Iloilo Laboratory Center ang mga specimen na ginapadala to ay nagkalanabo man. Action firing line. Kumusta to yung pasagay kaso sang CIDG sa pila ka mga opisyalis sa barangay? Ay grabe ni ang mga napasakaan may tiyempo magkamo para sa pagsabat. Ang damo-damo di sa mga pamangkot to kung saan o kuno'y panagtag ang second trans ang SAP. At wala pa nagyapon Kulaton ta na lang kung saan o ni matapos kay daw ay gid tsansa pa subong. No? Alas 8:36. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Son Radio Philippine Standard Time, alas 8:40. This time check is brought to you by Unilove. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilove yan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Action Firing Line. May gabi sa tanan ng mga miyembro sa Operation Tulong Task Group kay Maymar Fernandez Estrella. May siya pa diri kay inang taga OTTG nga nagamonitor man. Bro Radix Lambot dira sa kanto ni PNP. O may gabi dira sa inyo halong gid mga miyembro sang PNP. Online sa Firing Line. Ari sa aton nga linyaw si Congressman Stephen Paduano as
one of the members ng committee nga nagbuto kaina para man nga makakuha kita sang bisan malipot lang no nga panahon niya para sa pag-explicar man sa public no kung ano ang mga nagkalanabo kikina dito sa bahin sang ginpatigayon nila nga desisyon. Kung may gabi mo si Action Art. May gabi Action Art no. May gabi kung sa tanan na tagsalamati. May gabi. Salamat kong sa time no. Tell us kaina sa natabo dito kag pwede namon may baluan kong isa ikaw sa nagbuto pabor nga hindi renew o kung hindi ini mapagbatunon ginbasura ang application sa ABS-CBN. Oo, Senat, no. Actually, kung taga mo conclusive naman to, no, it's either ang speech ko kahapon, ang manifestation ko, sa withdrawal, sa authorship, conclusive naman it's either mabuto ko sa no or sa renewal or on abstention, no? Definitely, hindi nakakabuto sa yes. Now, pero kayo na, umpos ang numero 70-11 to 1, no? May duwa ka nag-inhibit, tapos shock abstention, tapos tinta ang pabor sa committee report. Kaya nga nabutuan na action art ng committee report mo. Ang committee report na kaunod, ang iyong conclusion is for denying the application of ABS-CBN for its renewal of its franchise. Okay. So, amo itong imbutuhan naman. Now, action art, gusto ko lang klaroon sa mga katalamati sa Specific Negros na nag-withdraw ako sa akong co-authorship sa Sampunting Bill. Now, looking back na before that bill was filed sa House, that time, grabing atake sa Presidente sa ABS-CBN. So, when I was asked to co-author di Tambunting Bill, wala ko nagtundodo nga mapirma ko. Kaya para sa akin, that time, no, kung kaigan mo ni subong nagkalatabok ang mga data na tuluhaw, ang para sa akin, I have to defend the press freedom. Pwede man nga may kapaltahan. Pero ang question sang because the president is so active with ABS-CBN, it's not, hindi naman gusto. No? That's why, isa na sa mga rason na pirma ko sa Tambunting Bill. And second is, of course, public knowledge mo na ang ABS-CBN, ang i-corporate social responsibility, tumurot mo ta nakataas man. Of course, without this data nga naguluhan, no? So, para sa akong time, dapat i-renew kayo mayo man ang ilang corporate social responsibility, though that time, may mga issues na kuya, pero mga gagmayang issue, no? Against the ABS-CBN. Not for me personally, but for other people. Wala man kuya within fact ang record niya, wala man kuya sa mga dagdagan ko, di kampanya ko daw wala kuya ads pa sa ABS-CBN. Medyo taas ang ilang rate mo. Anyway, ang third reason that time is of course ang Tambunting, si Congresswoman Joy Tambunting is the wife of former Congressman Taggas Tambunting. Na close friend ko sa house, no? Chairman naman sa committee on games and amusement during the times ng Research World la. Kami to grupo again as nga na-finalize naman ang committee report. Nagkadto pa kami sa Singapore para bisitahan tong Research World na ang ilang sistema ng security emergency preparation tanan-tanan na gusto na i-employ sa Research World ng ila. Anyway, so kapon until kahina, that was sa akong among katuig nga pagservisyo bilang congressman sa Pilipinas. Amo ning pinakamugat, yung pinakamugudlay para sa akong decision. Na sunod. Yes, sir. So, the first time, na ang co-authorship ko, nag-withdraw ko. No? But of course, ang record ko kung tanong sa tao, ang record ko death penalty bills, no ko. Despite some pressure, sa tanan-tanan, labi, within fact, let go ko akong membership sa majority coalition.
let go kung akong membership sa major different na committees. Let go ko that time akong vice chairmanship. So, because I have to stand on what I believe. Now, during the time of train law, kung wala sang amendments kung giningo in favor of the sugar industry, no naman tong boto ko in Prangka si Speaker. At si Majority Pro Leader na tan Pariñas. Prangka ko sila nga kung hindi ni maremedyohan, wala naman ko choice. Bago lang ko nagboto sa death penalty, no? Boto naman kami sa administration bill nga, train law nga, no? Unfortunately, sa sulod sa 4 oras, nabalik-balik. So, ni Speaker kay aprobahan na second reading, impahod ng ngamon, na kuha ka natin tuyo para sa sugar industry. Okay. Excise tax da sa sugar sweetened, no? In favor of the local sugar industry against the hypoctose zero. No? Matax na hypoctose double. Anyway, anti-terror bill lately. Gabi man ang labi, gabi ng pressure, gabi ng tanan. Ako yan ang buto ko, anti-terror bill. Kapati ko yan, dako mabudig sini para sa law enforcement agency kag sa ila implementasyon against terrorism. Okay. At least naka-explicar ka kag abatian sa publiko kung nano ang very reason kag nga nagupod ikaw sa pagbuto kay amon ang imo sini nga nakita no nga dapat panindugan ni Congressman Paduano, sir. Oo, actually, in fact, to be honest, kayo na sa aga, mabutuhay kami sa hapon. Kayo na sa aga, until kayo na sa aga, I ko decide whether I will vote for abstention or I will vote for no. Now, actually, yes, sir. Ipaigas mo ang atong ginambal ko tanan. Wala kita sa ma-withdraw ko. Kung ang mga yung issue that it's only ABS-CBN application of franchise, na sige kadlaw, sige hearing ang ginimo. Kung isa, dali na ma-abta na nas 12 isang kagawon. Pero correct na siya. Pero kung wala, naman na ginimo isang kongreso, isang Committee on Legislative Franchise and Good Government, wala man nagwa ang mga issue kung wala man ni man-earth. Kamusta na ko, bisan amot sa inyo, aksyonar, kung kabalo ka mo nga ang Big Dipper, amo na ginaagyan sang kwarta sang ABS-CBN na kumpanya, subsidiarya, para maka-avoid siya sang 30% ka tax payment sa gobyerno. Ako ay ko nakabalo. Kaya ang Big Dipper, isa ka kumpanya registered sa PESA, which is only tax 5%. So, ang kwarta sa ABS-CBN, ibayad nila kung sa Big Dipper, tapos, ng 5% instead of 30%. And para sa ako, that's unfair to the people and the government. Kita nga sa private o public nga or government nga mga empleyado, gabay dito sa ato na taxes. Okay. Sa ato income tax. Mabakal ka dulce, hindi na rin mga tao gabayad na sa tax. May value-added pa na. Nanin ko in the 12 days of hearing, nag-ipos lang ko gani, away ko namati, away ko nagdambal-ambal git. Dumambal ako, nagpa-research pa ko, pero sa muli, nag-decide ko nga hindi na ako magpamangkot ng magambal, unlike sa iba ng mga hearings na. Okay. Kita naman ang aktibo na nag-participan. Gusto ko hindi ko mangin bias because I am a co-author of the bill. Gusto ko tanawon ang against and the pro. Now, but of course, at the end of the day, I have to decide. Kaya mo na siling ko kapon, nag-decider ko, nga mag-withdraw and limited ang time namon. Supposedly 5 minutes na kami namon, naka-shot ni Kuha ni, daw almost 10 minutes ko. So, ang ibang anong issue, ay kung ma-discuss ang questions ng Indo until labor practice sa EBS. Why man ito nakabalo? Ang tao kabalo nga na dumdamo na sila ng pag-retrench ka, ang tao kabalo nga out of the 11,000 empleyado nila, anom ng 6,000 ng regular. Okay. Ginardio pa ni Marcoleta, Congressman Marcoleta, ang hindi na 6,000, 4,000 lang. Pero namin kung whatever it is, either 4,000 or 6,000. Okay. There are those. Kaya na maggawa na mo gina-regularize.
makita mo lang ABS-CBN ka namin siyang ilang corporate responsibility. In the service of the Filipino people, kapakalambot sa kundin ko, gabulig sila ng lingkod ka pamilya nila ng programa. But within their organization, within their ranks, within their employees, may problema galing sila. Okay. And wala kita kabalo sila. Yun pa kahapon, gano'n pagkatapos ng speech kong ginimo. May nagpunto sa amin, nag-text sa ako na last year ganun na before sa COVID, nagsang i-open natin sila sa Bacolod. Nangin ko, wala kita kabalo sila. Okay. Ang taxibisyo, wala kita. Ang box na ilan, TV Plus na natin. Wala kami kabalo ganing 3 months na ganing testing, broadcast testing na lang ang ginatan sila. Maligyan na sa 9 million ka units. At 2,000 at average, that is 18 billion. Kaya ano na bayaran na sa mga nagbalakal sila. Okay. Nag-pay-per-view pa. Kaming ko mo sa mga ang iban, Big Dipper, of course, legal, pyesa, but morally, may problema ginaya para sa ako niya aksyonar. And I cannot stand and defend sa situation na konsensyaon kita niya aksyonar, kabalo maging sala. Just because nga ibas ka na, just because nga hindi ka pag i-atakiyon ka marabot ng eleksyon o whatever. Meron ko kabudlay mo na yan kung mag-grow ka ganyan, kung gambalay mo natin, mag-grow na siya kay at stake lang yung kampanya doon, hindi ABS-CBN doon. Kung mag-no ka naman, Duterte ka. For the record, pirma ko sa itong bunting. Kung hindi mo kuya po Duterte, kabalo man ang kumuluyo sa negros kung sinong may kampanya ko na sa eleksyon ng Presidente. Hindi mo si Duterte. But of course, he's the president now. I have to respect the office of the president. Kakunan ng mayong programa, ay dapat suportahan ko. Because he's the president of this republic. To accuse me of being a Duterterian, that's not true. Mga isip ko, amo ganing nagpirma ko sa bunting bill. Kaya that time, gusto ko proteksyonan ng press freedom. But it is not the case of ABS-CBN, as the hearing goes on, for the past 12 hearings, hindi naman siya sa freedom of the press. Aksyonar, hindi naman siya sa freedom of the press. This is now an issue na, of course, because of profit, whatever. Pero, kadako ang kumpanya, pero, kanami pa from the outside. Kanami pa in the service of the Filipino people, corporate responsibility, kanami, maratanaw ko lang kanami. So, if you go deeper on the operation of ABS-CBN, may problema para sa akong buong action. That's why hindi ko pwede ka tutug sa Sina. That's why I decided to withdraw my authorship. That's why kayo na, before sa nga mong butuan, decide na ko man ko. Instead of extension. Pero action na ginambal ko lang na nagpaminsar ko pa ko mag-abstain ko. Pero in fact, nagtawagin ko kay Marcoleta kahapon before kumagambal. Ang gin-assure ko lang kay Marcoleta that we will not create another giant monster in the media industry. Kaya nga, kung 40%, more than 40% ang viewers or listeners ng ABS-CBN, hindi na makatulong na sa ibang mga stations, diba? Okay. So, we might be creating another monster in the industry. Kong? Daligid lang kay siguro okay naman pero may ara lang i-flash ang patrol, may gin-respondihan sila. Kung salamat ki sa time. Thank you muna Senata. Damong salamat sa oportunidad na gabi sinita. May gabi. Action firing line. Ginatagan taman oportunidad si Congressman Paduano Nga explicar man ay kung nga nagbuto siya, sini tiara na si Action dyan, i-check ta siya karon na gabi, may basto, kay kainapan nita ni siya Action dyan. Action! Report! Action dyan, may gabi, please come in. Action artist sa dari kapay bus operation ang gingkasa sang pila ka mga operatiba dari mismo sa may syudad sang Bacolod sa isa man dari ka subdivision dari mismo along area sang dari mismo action artist sa sang Bacolod, no? Magiging na-disclose pang lugar kung himuon nila dagang ayo dari sa pila ka mga legal council, gilayon nga ginpadalabra. Okay. Ining
mga nagkladakpan, ayun nila dapat matapuson ng anay ang inventory sa area ang mga kapulisan kag mismo man madala na ang mga nagkladakpan anti-divulge ang lugar. With all due respect sa ila dire ginasunod naton, sunod sa Bacolod lamang kay medyo dako-dako nga personalidad. Na personalidad, dako ang ngalan la medyo kilalaman ang apelyido ya sang isa diri ka manadakpan sa bypass pero ini siya paghupot lang man ang illegal nga droga ang kaso sila dili nga posible patubangon. Kit Andre naton ang subject abi ari man sa sulod sang pulian pag nadakpan man mismo sang mga operatiba action art, no? Bali, action dyan, by bust ini o kung search warrant? By bus operation sa okay. amo na ang ari sa balay nga posible naktuhan sa mga kapulisan kag na-recoveran man nga dala o kung gindakop man mismo sa mga otoridad. Ang aton rin nakitaan, hindi ko magdubo ni mga 25 grams ang suspected subo. Okay. Kay may-ari di nga big hit field na siya pero palaba pagit sa bala. Kag pilog pa siya kung kiluhon mo ang basta mga operatiba. Sulusobraning isa mga labot pero mga 7 grams each mong. Kung may 5 na diri ka mga tagko ang mga plastic sachet, amo nang una nga ginpagwa kay ginulat anay ang katapo sang barangay, mga barangay official ginantaw ang pouch nga nagaduag sang itom dito nakuha ning 5 ka mga dagko o nga mga plastic sachet ang suspected sa plus may mga elongated pagida. So more or less hindi siya maganubo 25 grams amo nang estimate kaila lagan pa siguro sobra 30 grams kaguni base naton the DDB value mga more or less mga more than 200,000 pesos man ang worth. Wala pa na may mga marijuana patukay na nga na-recover nga mga plastic sachet diri sa area gid mismo man no. Kay ang frisking na first time ko nga and sa nga natubang action art nga in front sang barangay council sang abogado ginpatigaw ng frisking anay sa mga nagladakpan. Tama sila sulod sang bala, isa ka 36 years old ining subject. Domi nga natin sa subject pero mas maayo karon nga ang police ang mag-divulge. Kag isa ka 26 years old, amo ni 26 na medyo muli karon ang may ginpadalag girayon diri sa area nga iya nga legal counsel action art, no? So ginaangan nga naton possible may mga drug ko mga opisyal sa syudad magpadulong diri sa lugar nga mag-assist diri kay even ang station commanders ang concerned na police station nag-augment diri sa area pod sang ilang mga operatiba man para mabalaan ang sitwasyon diri kag ma-assist man sinabi sa sitwasyon sa area, no? Bali ano nga unit ni section dyan? I don't know kung okay lang. Pero siya, ang unit nga nagkasa iyan yung Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit, PCPO, CDEU, no? Okay. Amo na gani nga kaina ang ilang team leader, medyo stricto gid, hugot ring ginapatigayon nilang processing abi sa pag-aplastar sa mga recoveries kay even man ang mga nagradakpan action art. Sige, ang kompleto nga detalye karon pagbalik mo dugay. Sa pag-aksyon ay patrol bantayan sa tumag-aksyon ang detalye sining bypass operation naging kasakaron gidamang nga gabi mga kaaksyon. Pass report ikan diri sa lugar sang bypass operation at naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bito na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Report! Ang detalye siya nagkaroon ng kompleto mabatian with action Eric Magbano sa action na night patrol program. No, bantayan no gid kay daw dako ngalan sining nadakpan daw ang ngalan niya kilala man diri sa Bacolod. Action firing line. Wala lang kita galing kay Balo kung anong relasyon niya no sa pila ka mga leaders naton diri sa syudad pero i-check na karon sang patrol nag-abot ang lawyer may abogado gid dayon nag-abot nagresponde pagkatapos sa sining ginpatigayon sang operatiba sa CDEO nga bypass operation, no? Tiyan mo na ang pinaka-latest mga ka-action. Action firing line. Galing kayong Chimpuko, ipit na gido. Mayang ilan dara liwat kay si Sir Richard Malakad Hilangri, mayang gabi man. 9 p.m. na! Mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Action firing line. Why na panahon ang iban way malabutan nga mga balita
karon na lang sa Action Night Patrol Program. Kay Joem Tibos, may gabi man. Sa ngalan ni Action Brian Moden, ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.